Halos hindi mapuslan ang itsura sang Toyota Hilux matapos nakabunggo sa nagaparking nga Nissan Navara alas 10:15 sang gabi, Sabado, Disyembre 3, 2022 sa Barangay Kabubugan, Gimbal, Iloilo. Sa pakigangot sang Radyo Bistado kay Police Corporal Carl Francis Boston, Traffic Investigator sang Gimbal Municipal Police Station, gikan sa Banwa sang Miag-aw ang Nissan Navara nga ginamaneho ni Carme Flor Rosales, 35 anyos, sang Barangay Palaka, Miag-aw, Iloilo. Ini siya ang nagparking sa kilid sang kalsada sa ginlontaran sang aksidente. Minutos lang ang nagligad, nagapadulong naman ang Toyota Hilux nga ginamaneho ni Joscoro Pahigdana, 66 anyos, sang Barangay Kalampitaw, Gimbal, Iloilo. Bangod yara sa impluensya sang makahulubong nga ilimnon si Pahigdana, umawa sini sa kalsada kag dumiretso sa nagaparking nga salakyan ni Rosales rason sang aksidente. Bangod sini, daw kinomos nga papel ang itsura sang Hilux kag halos hindi mampuslan. Samtang gupi naman ang kilid nga natuon sa tuo nga porsyon sang Navara. Sa resulta sang impact, nakaangkon sang lacerated wounds si Rosales kag siya ang gindala sa Iloilo Doctors Hospital sa Timawa, Molo. Samtang si Pahigdaga naman ang nakaangkon sang gasgas sa agtang. Sa karon, yara naman sa kustodiya sang Gimbal Municipal Police Station si Pahigdana kag magapangatubang ini sang kaso nga reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property. Ako, si Kabistadong Aaron Refoyo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.